Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang itong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Brand out kay Inas ang kagahon, wala pa nahibaluan ang ginhalinan. Nga nag-occupar sang stall sa Central Market, target padalaan sang notisya. Sa mga nagapangunang balita national, pag-usar sa iba nga platform sa pagpanagtag sang pensyon sa mga senior citizen, target sang DSWD. Kag DILG nagpaandam batok sa peke nga memo sa pabulang. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PM na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council.
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginklaro ni Malu Paroco, ang Public Relations Officer sa Central Negros Electric Cooperative ug Seneco nga ang pasilidad sa Panay Energy Development Corporation ang naglinupo kag naguba kay nasang kagahon nga nagtugas ang brownout sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental kag pila ka lugar sa Panay. Suno kay Paroco, may pila ka mga lugar na sa Bacolod kag probinsya ang nabalik na ang kuryente. Samtang sa iban nga lugar nagahulat pa sang clearance gikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP nga kun pwede nga mabalik ka na sang kuryente. Suno kay Paroco, sa karon wala pa sang power supply ang Bacolod Arihis, Bacolod Reclamation sa Mansilingan, Morsha kag Don Salvador Benedicto. Kag sa karon wala pa man may baluan kung ano ang ginhalinan sang nagluntad nga brownout. Ginpahayag ni Michelle Becerra, ang Corporate Communications and Public Affairs Officer sa National Grid Corporation of the Philippines nga padayon pang investigasyon kung anong nagkalaguba kag gintunaan sa brownout nga nagapekto sa Negros kag Panay. Suno kay Becerra, alas 12:57 kay nasang kagahon sang na-record ang brownout bangod sa pagkarab-karab sang electric facilities sa Barangay 35 sa syudad sa Bacolod. Dugang pa, may technical team na nga maidid nga nagausisa sa karon sa sitwasyon, agad na hibaluan ang gintunaan sang pagkadula sang power supply. Parayag pa ni Becerra nga bisan ang pasilidad nga nahamtang sa syudad sa Bacolod ang naguba. Apektado ang iban nga bahin sa isla Sampanay, bangod naka-interconnect paagi sa submarine cable ang supply sang kuryente, kag posible nagnubo ang boltahe. Karon gina-check pa sang NGCP kung hiway na sa problema kag safe na nga magpabalik sang kuryente sa iban nga lugar matapos nga nagbukas ang breakers sang NGCP kag hindi pa tanan makasulod gilayon sa ilang nga system. Plano sang City Legal Office nga padalaan sa notisya ang tanan nga mga awardee kung nag-occupar sa mga stall sa Central Market sa masunod nga semana bilang panumdum sa ilang obligasyon nga balayran sa syudad sa Bacolod. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting, una na nga ginpadalaan sa italtapan ang mga taga Burgos kag Libertad Market. Apang base sa iya koordinasyon sa City Treasurer's Office, gamay pa lang mga numero sang among sektor ang nag-areglo sa ila balayran o kung naghimo sang compromise agreement. Dugang paniting, base sa timeline sang syudad, kinahanglan nga makumpleto na sa mga ini ang pagproseso. Tubtub sa bulan sang Desyembre, agod nga ini sila ang mahatagan na sang kontrata.
Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20, Santon Blasco, di sa ka-food supplement capsule. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At yun. Kag sa detalye sa aton nagapanguna nga balita national, target sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD nga gamiton ang pila ka platforms para sa payout sa monthly social pension sa indigent senior citizens. Sa memorandum circular, ginpahayag sa ahensya nga ginmando sa field office sa sini nga pangitaon ang pinaka-feasible kay efficient delivery schemes. Kalakip sa mga modes of payment nga mahimo gamiton sa field offices amo ang cash payouts, sang gindesignar nga special disbursing officers, paagi man sa plaza type payout kag cash cards sa paagi sa otorisado nga government depository bank. Mahimo ang fund transfer sa kada local government unit kag money remittance sa companies. Nagpandam ang Department of Interior and Local Government o DILG angod sa nagalaptang nga unnumbered kag unsigned memorandum circular may kang tanan sa patakaran sa modernisasyon sang pamulang sa Pilipinas. Ginklaro sang DILG nga ang dokumento wala ginpreparar kag ginrelease o kun gin-issue sang ahensya. Ginpanugyan man sang DILG sa publiko nga hindi dali-dali magpati sa nasambit nga mga dokumento kag patihan lamang ang mismo ginpagwa sang ahensya. Sa bagong nga direktiba, ginatugutan ng operasyon sang bulangan kag tradisyonal nga pabulang sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 2 o kon mas manubo pa bilang pagsunod sa kasuguan sa mga natungdan nga lokal nga gobyerno kag istrikto nga pagsunod sa health protocols. Ginpahayag sa isa ka miyembro sa Private Sector Advisory Council ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang gobyerno amo lang dapat ang magbakal sa COVID-19 vaccines agud mapahapos ang procurement. Suno kay Palas o kon anay Palas Advisor Joey Concepcion, wala sini ginarekomendar ang tripartite deals bangod may pila pa ka mga pamangkutanon kangay kun bala ipaidalom sa emergency use authorization o kon sa certificate of product registration. Sa nagligid nga administrasyon, pwede makabakal ang private companies kag local government units ng COVID-19 vaccine halin sa manufacturers sa bulig sang gobyerno pagiman sa tripartite deals apang bangod sa mga isyu na atrasar ang procurement. Una sa balita, una sa aksyon! Action
Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga tipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Oktubre 15, tuig 2022. Sa liwat ang itong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.